available amo ning kalkag kadto kita action pred sa may area sa mansang Bagsakan. Sa Bagsakan action pred ari man diri napahamtang ang mga nanari-sari nga mga utan ang panakot ari man diri sa area sang Bagsakan. Nami diri sa Gwa action pred kay makabuylo ka damo man diri makita nato no kaga available subong kung tagpila ang presyo sa mga utan, ano available abi nga mga panakot. Check punta si ma'am tag pila subong ang kamatis. Ma'am, tag pila subong ang kilo sang kamatis, ma'am? 50 daw. 50. 50. Manong bakal ka man, ma'am? Tagalog siya. Wala ditong tagiya. Sir, tag pila subong ni sir ang sibuyas ba? 100 ang kilo. 100 pesos action pred ang kilo mo ni Bombay. Ang ahos siya sir, 140. 140 ang kilo. Ano pag yung mga available ta one time tabi para pamangkot at least diri sa ano pangalan sa ato sa ining store sir? Ribson diri, Ribson di ay. Sa Ribson. Ang kamatis subong barato kay damo eh. Oo, kamatis subong sir tagpila kay damo. 50 mo lang retail ay subong? 50 ang retail subong action pred. Panakot ti siya tis makabalo man ang ato sining mga kauturan 50 ang retail although dagko ni siya nga kamatis action pred ambot kung di ni siya halin di ni siya halin mga kamatis na Manila Manila na siya halin action pred ang naobserba base sa Bagyo base Bagyo man ang naobserbaran tari action pred kay samtang kuan kita kita observation sa mga baligya. Ang nagabaligya mismo nakasuksok sa face mask. Ikaduha may mga may kuan sila action pred, may home quarantine. Ang amo man mga nagabakal action pred, no? Mga nagabakal may araman sila sinika nga sining suksok sang face mask. Oy, may mga isda ni skilid may ni nung sagwa ka kag sa sulod diriya may araman no mga isda. Sa Action Radio, ma'am, tagpila ning lukos na? 150. 150 Action Pred, lukos ni siya, gagmay ni siya nga lukos, no? Ano ni siya? Lagaw. Mayo si lagaw, tagpila? 180. 180 ang kilo sang lagaw, gagmay ni siya. Amo ning lagaw nga laki, no? Lalaki nga lagaw. Lalaki nga lagaw. Para niya sakto niya gapuwasa, nga sakto niya isda ta subong. Bangros na subong to, tagpila? 180 ang kilo. Lantaw ko, diri ka bakal sa Jomari mo. May bukaw-bukaw to, tagpila? 180 man. 180 ang presyo sa bukaw-bukaw action pred, Kalat ko bukaw-bukaw? Regular size action pred. Dami na bukaw-bukaw kung lag ko eh. Oo, Isugbab la? Oy, kampiyon na siya. Kung dagko gid siya, masugba. Ini regular size ni siya action pred, no? Ano ni siya to? Lupoy. Tagpila lupoy. 120. 120 nga lupoy, no? Amo ni ang available subong ari na sa skilid sang dalan along Mercedes naman going sa area sang Ribson sa Bagsakan action pred, no? Kay Bagsakan nila man tawag gali nila Ribson pero ari diri tanan ang klase sa mga utanon at halin sa Manila buting ganon action pred o sa Bagyo may ara gid supply, no? Mangkuton tabla kung may man available ining mga utan subong especially ining mga kararuton mo i-try tabay kay ma'am kung anong mga available ng mga utan talong available subong, no? Ma'am sa Action Radio tagpila subong Okay. 50 per kilo. 50 per kilo. 60. Ayos. Ma'am, ang ini ma'am, ang Margoso. 80. Naglubo siya. Sige. Nang mga available siya. Ng mga damo kapakal sa iya. Karon para hindi ito siya ma-servo. Salamat gid, no? Si Sir, Sir, imo ni subong sir, no? Ano siya, sir? Lukmati. Tagpila na siya subong, sir?
Banjing kong bugkos. Tagbanjing ko subong ang bugkos action Fred, no? Iniyo dahon ni sa sang tugabang. Oo, tagpila sir. Banjing ko man ang bugkos. Tagbanjing ko man ang bugkos action Fred, tugabang. Amo ni mga available ba? Na best pag tangla sa langit ni nga klase ka tumbal, no? Oo. Ha? Tangla ka gini sa langit. Lain tangla sa langit siya. Ano niya? Kutitot. Si Kutitot. Anong diferensya sa tangla sa langit, man? Ha? Dagko daw, taga mo, no? Dagko gali, matangla ka sa langit siya, manakadagko. Medyo laba siya, mga 1/8 sabi. Oo. Ang Kutito siya, gamay. Bisaya gini yan. Action Fred, no? Namin niya katumbal, namin ni the best guru sa Sinamakan, no? Butang manay. Kaang niya kayo. Kaang niya dali kayo. Ay, ang available niya, ang okra. Tagpiso, ang bilog. Okra Action Fred, tagpiso ang bilog. By the way, sir, kamusta ang baligyan ito sa Kabilugas? Malaman Japan, may haraman isa tigado bakla na yun, haraman na daw mayo. Nasubong iya sinisirya si Mana Santa. Ano lang tigado ka ng ano kong tao, doon tuwa na makabakal-bakal. Tuwa na makabakal-bakal man. Thank you, sir. Action Fred, saktuhan lang. Kay klase-klase diri kung damo mga klase sang imong utan, amo ni nga section, mga vegetable section. So, amo ni mga available diri, no? Subong aga. So, amo ni nga sitwasyon diri Action Fred, sa area sang bagsakan, damo pa kuntani nato no gayari pili saging, katuan taman section sang saging, katuan taman section na sang iban pa, no? Anyway, Action Fred, amo ni nga sitwasyon diri sa area sang Libertad Public Market. With Action Ninyo Bugino, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Ay ba naton kakalit gid nga mangumpra kay buwas sirado na tanan kay Biyernes Santo na buwas. Ang iba ni hasta la ni alas 9 alas 10 mapalauli na ni sa ila sini kabalayan. Kahapon ang iban nga mga kauturan naton kaginutok lang sa mga mall, groceries kag iban pa tingo bakal para makapahuway-huway karon nga adlaw Biyernes, Sabado balik sa Domingo. Ang iba niya ti abierto man tunga sa adlaw sang Sabado sigurado abierto, pero ining mga butika kag iban pa abierto ini siya kay kinahanglanon ini sang aton mga kauturan. Kag iban pagid nga mga balaligyan katulad sa nagabaligya isda sa mga merkado. Oy, sa aton mga kauturan posible ang Life Extension Clinic magabukas pa ini sila. Pwede pa siguro makapa-libre medical check-up kag konsultasyon. Importante ini para sa karon nga panahon. Adaan nga ang enhanced community quarantine gin tagaan extension tubtob Abril 30. Kinahanglan makapakonsulta kamo para maibalaan nyo ang kaimtangan sang aton sini lawas. Kadto ka buda, kag importante bakagi kamo sang ila produkto. Amo ni pinaka-importante sa tanan para bakod ang aton lawas kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang singon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika kagaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Bakal kita para preparasyon para magbakod ang aton lawas sining karon atake sa kagaw nga COVID-19. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal man sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard Time, las 5:10 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, 108 ka mga pasyente under investigation sa Negros Occidental nagnegatibo sa COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay aksyon, Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Maayo nga indikasyon para sa Negros Occidental bangod magluwas
nga nakagwa na sa hospital sa sunod sa nga Silay ang COVID patient number 1 kasunod sa pag-negatibo sa nga resulta sa ikaduwang nga test kagin patikayon sa iya may araman sa nga 108 ka mga patients under investigation ko na POIs ang nag-negatibo man based sa resulta sa ginkuha sa ilang swab specimen. Amo ini ang record nga ginapresentar sang gobyerno provincial as of April 6 kaga 7 sa mga 2020. Sa 108 ka mga ginakuhaan sa swab specimen, 27 sa mga ini ang mga healthcare workers sa Teresita L. Halandone Memorial Provincial Hospital Surad sang Silay nga sa diin dira naka-admit ang una nga nagpositibo sa COVID-19. 8 sa mga ini ang naka-close contacts man sa sining nagpositibo. Nagalaom naman si Negros Occidental Governor Eugenio Sia Lacson nga magpadayon pa ang pagganabo sa mga POIs diri sa Negros Occidental kag mag-negatibo ang iban pa nga resulta nga ginahulat. Sa karon may 4 na lamang ka mga resulta sa nga test ang ginahulat para sa Negros Occidental. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Heroboya o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oh, kape-kape anay kita. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Medyo manami ini sa bilog nga pamilya kung gati ni puntipon kita. Kay makabulig ini paarirto sa atong lawas kag paminsaron. Ang manami sa Dr. Alfred's Green Coffee kay pwede kay lulo et lula ginikanan kag kabataan nga aman non-acidic, non-addictive ini nga kape. Ang Dr. Alfred's Green Coffee gintun-an ini sa mga scientifico dito sa Amerika. Dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, puwerte ka powerful sa niya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska. Mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita nga tagtatlo kadlaw hindi makaitsar, delikado ina. Kapi-kapi ka lang, enjoy ka sa sabor sang Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. May extensyon naman sa Luzon, subong man sa probinsya, kag siyudad sa Bacolod. Tub-tub na Abril 30. Kagod nga bisan paano hindi na maglupad ang kagaw kag maglaton-laton, labing istriktuhon ang pagpagwa sa aton sini sa sulod sang panimalay. Kay ang iban daw ga pinagusto o galing, sa nasilin ko na, tiklabanan may bit-bit man nga card, ining enhanced community quarantine card, nga among ginapahanugutan, nga magbakal pagkaon, magbakal bulong, kag iban pa. Galing may namutikan ng iban, nga ang iban niya ginagamit nila ini, hala sa paglambiyong lagaw-lagaw nga wala man sang tinutuyo nga iban. Pahimunong kita sa sulod sa aton puluyan. Kay man kung tani, dulaon na ni, dapat 14, ti anon mo, nagsaka sa 3,870 ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. May gasaka, may nagakaumpawan, pero nagasaka man. 96 kabilugan na nakarecover, pero mga 182 man na patay pagkatapos nadugangan 5. Amo ng mga record subong. Pero mind you, ang naluuyan ko gid ang aton lang mga health worker, ang aton mga doktor, nurses naton. Nga amo gid ang
nagapangatubang sa katalagman. Amo nang siling ko bala? Ang ginhimo sa pila naton ka mga kauturan nga pagdayaw sa mga frontliner naton daw kanami batyagon. Amo na nga imbes nga pakalainon ta, imbes nga daw kangidlisan ta ang pila naton ka doctor nurses nga nagapangalagad sa pila ka hospital, dapat dayawon ta sila. Amo ni silang mga bag-o nga baganihan, habak mo nga ikaw yung nagatubang to sa pasyente. Gakalat na galing iban nga galagaw lang, ikaw pa yung nag-atubang gid sa pasyente nga naapektuhan sang kagaw sining coronavirus. Dapat ini sila dayawon. Pagkatapos sining paglaptas ang kagaw pananglitan kaluoy sa Dios nga mauntat ini. Amo ni sila ang dapat naton tagaan medalya. Amo ni sila ang mga tao ang dapat naton ibutang sa entablado, dayawon palakpakan, bangod sang ila siniginimo, sa likod sang katalagman, nataya ang kabuhi, ga serbisyo. Amo na nga do kanami, batyagon bala nga kung ining doctor, nurses, health worker naton, nga mag-agi sa dalan, medyo palakpakan ta, dayawon ta, kay amo ini sila. Ang nagapangatubang, kamo may kaisog mo, nga magatubang sa mga nalatnan sining virus nga ni. Galing kay ila ini obligasyon mo, gidsumpaan nila, amo ina nga wala sila sang mahimo, may katahap, may kahadlok man, obligado sila nga magatubang sining nalatnan sang kagaw nga makalalaton kag makamamatay. Amo na nga dapat naton sila dayawon, dapat saluduhan ining mga health worker naton, mga bag-ong baganihan sa pagpakigsumpong sa kagaw, kaaway nga hindi makita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ang Pride with Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Si Nini Guillermo sa Kapji Daman, Saudi Arabia. Morning da sa imo. Naga-monitor siya. Karon nga kaagahon. Dire kita. Balita naton sa City Hall, Mayor Bing, nagapila sa hanay sa negosyante sang kooperasyon sa Enhanced Community Quarantine nga ginapatuman sa siyudad sa Bacolod. Balita City Hall. Detalye sini, upod Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bagag action, Fred, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga importante ang negosyo sa syudad sa Bacolod, pero karon iya prioridad nga proteksyonan kag pangapinan ang ikaayong lawas sang tanan. Ini ang kabahin sang sabat sang alkalde kasunod sang panawagan sang grupo sa mga negosyante nga i-free nga ukod i-lift action, Fred, ang enhanced community quarantine sa pila ka mga area sa probinsya lakip ng Bacolod City. Magluwas na lamang sa mga lugar
lugar ng ginakabig hot zone o kon ultra risk area. Sa virtual press conference kahapon nga adlaw, nag-apelar si Mayor Bing sa sektor sa mga negosyante nga intyendihon ang ginahimo sang syudad para pangapinan ang ikaayong lawas sang publiko kag ang ginapatuman nga enhanced community quarantine ang isa lamang sa mga preventive measures sa tuyo nga hindi matabo sa Bacolod City. Sa tuyo action Fred ngang halit sang COVID-19 sa iban nga lugar ang hindi matabo sa Bacolod City. Kahapon nga adlaw formal man ginagdaan sang alkalde ang Executive Order number 29 nga nagapalawig man sang ECQ sa Bacolod City tubtob Abril 30. Sa karon action Fred ang Bacolod City ang may 7 sa gihapon ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Lakip na ang isa nga nagtaliwan samtang ang 6 naman ang stable na o kung naka-recover ang ila sini nga kondisyon. Business, I think, is important, but sa subong gusto ko anaya unahon ta atipan ang kaayong lawas ang aton pumuluyo. It must be survival first. We have to face this squarely. We have to grab the bull by its horn, and we have to institute stringent measures and do everything we can para matapna naton ining virus before business. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Life Extension Coffee Mix ang kape nga highly recommended. Madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ini. No, ouch, ouch, walang Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus.
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Nagamonitor man live, sanday Nathaniel Creskag Isaac Salanga sa Singapore. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos ga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Nagamonitor man live sa Amerika. Pamilya Baloes, morning. Mayo lang nga pag-monitor. Diri kita. Pulis nalutangan ang 2 sa 5 ka subject sa buy-bust operation sa siyudad Sangsilay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred, 2 ka suspitsado sa buy-bust operation ang nagkalapilasan matapos malutingan sang polis. Kag 3 padri anadakpan sa nagluntad nga buy-bust operation sa Freedom Boulevard, Barangay Mambulak, Siyudad Sangsilay, tinalikdan nga adlaw. Ang nagkalapilasan ng kilala nga sanday Jeffrey Palparan, 44 anyos, amuning subject kay Aksyon Fred, kag ang isa diri amo si Ricardo Mutos, 39 anyos, nagapuyo tanan sa mga barangay. Nagkaladakpan man Direction Fred, sanday Ronnie Claro, 36, Randy Soriba, 31, kag Darren Hinojales, 31 anyos man, tanan nagapuyo sa mga lugar. Sunod diri kay Police Major Rolly Bondevilla, hepe sang silay PNP, nagbunot sa konsilyo si Palparan sa matalupangdan nga pulis gali ang iya sini ginabaligyaan. Rason nga ginluthang ini. Pagkakita naman ni Mutos nga isa ka suspect pagid, nagabot ini siya Aksyon Fred sang Granada at iway ni siya ginhulat pang makapalupok sang Granada, ginuthang man sa gilayon sang pulis. Ang mga ini karon nga sa hospital Aksyon Fred pero hilway naman sa katalagman, kag ang 3 ti ara na priso na sa custodial facility sang Silay City PNP. 90,000 pesos nga balor sa ginapatihan siya bo kag drug paraphernalia ang nakuha sa ila. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Happy birthday karong adlaw kay Precia Barrientos sang Barangay Pahanukoy, halin kay Lula Susa Verde Blanco. Morning mada kay Pangging sa Canada, kadira kay Bitilaw sa Binalbagan. Aber, diri kita sa mga blatter entry natipon sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta? Action Fred, kahapon 45, subong nabuhinan duha. 43 na lang Action Fred, no? Ang nagkaladakpan nakabayular sa Executive Order number 22, amuni ang curfew, Executive Order number 26, kalakatsdalan, nga wala sang home quarantine pass, kagang Executive Order number 27, ano ba lang wala kasuksok sang face mask, kitan man sa pulis, ati ginsikop man. Ang may dako nga numero Action Fred nga nagkaladakpan, umalin pa kagabi, kagahasta kaina, ang police station number 6 nga may 14, no, ka mga persona ang nagkaladakpan sa separadong lugar sa area sang Barangay Takuling, Barangay 30, 33, kaga iban pa. Ang police station number 2 Action Fred, muli ang may mga nagkaladakpan nga nagkalakatsdadan, wala sang suksok nga home quarantine pass. Ang iban wala face mask, ang iban nalabayan gate nga arasdalan nga sa piyak sini may curfew 24 hours. Ang police station number 2 Mayara, 12 ka mga persona nga nagkaladakpan. Ang station number 3 sa karon naglubo na gid, no, kay duha lamang ang nagkaladakpan. While ang station number 4 anom ka mga persona ang nagkaladakpan. Ang station number 7 pituman ang nagkaladakpan. While ang area naman sa police station number 9
ang duhagid lamang ka mga persona ang nagkaladakpan umalin pa kahapon. Sumatatal Action Fred nagladangan sa 43 talan ka mga persona ang nagkaladakpan, nagbaylar sa executive order sang alkalde. Balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Live Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.